Abyan mayo nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Naghalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasacar, ang karon pastor diri sa Bay City. Kag dira man sa Dumaguete, ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon kada alas 3, tub-tub alas 5 sa hapon kada Domingo. Busa, kunara ikaw sa Dumaguete, abyan amon ikaw ginaagda sa tinagipusoon gid sa pag-upod sa amon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton malipot nga pagpamalandong sa pulong sa aton Ginoo, aton basahon anay ang 2 Corinthians chapter 10 verse 12. Kag nagabasa ako sa New King James Version. For we dare not class ourselves kay pasaylo lang no kay lukso ni ang aton ginabasa. For we dare not class ourselves or compare ourselves with those who commend themselves by measuring themselves by themselves and comparing themselves to themselves. They lack wisdom. Kabayan Ginoo magapakamayo sa sining bahin sa balan kasulatan abyan nga aton ginbasa magapangamuyo anay kita. Diyos nga balaan amay namon. Salamat sa sining bersikulo nga nagatudlo sa amon nga mabuot kami. Kag magtindog kami sa husto nga sadsaran sang amon nga pagtuo, sa amon nga mga tinindugan o conviction, mga tinuuhan, agod nga hindi kami matumba, malingkang sa amon nga pagsalig ag pagtuo dira sa imo. Pakamayo o Dios nga may husto kami nga pagtan-aw sa amon kaugalingon, kag ilabi na gid sa amon nga pagtulok, pagtan-aw sa amon Ginoo nga si Ginoong Jesucristo. Siya ang amon modelo, siya ang amon encourager sa mga pag-alagad kag pagpangabuhi sa sining nga kalibutan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ang tigulo sa akon nga mensahe karon amo ini nga pagtan-aw kita didto kay Ginoong Hesus kang indi sa aton palibot. Look up, not around. Aton likawan ang compare sa aton kaugalingon sa iban nga mga tao. Paul refused to compare himself to others. Wala niya kumparar ang iya kaugalingon sa iban. Kangay sa kay Matthew o kon sa kay Juan kag sa kay Pedro, kay ini sila nagpakig-upod gid kay Ginoong Hesus sa sobra 3 ka tuig sang nagminister o nagalagad si Ginoong Hesus sa iya amay didto sa Israel. Wala niya kumparar ang iyang kaugalingon sa mga ginkilala kag bantog nga mga tumulo sa sadto nga panahon. Kay kung ginhimo niya ina, si Apostol Pablo, 2 ka butang. Ang una nga matabo, siya magapabugal sang iya kaugalingon. Tungod kay nakakita, nakabati siya sa kay Ginoong Hesus nga nagsugo sa iya nga mangin apostol. Kung amoy na, may tendency siya nga magpabugal sa iya kaugalingon. Ikadua, kung nakita niya nga ato si Juan
isa ka tawo nga malapit sa Dios, nga kung nahibaluan pa niya nga pahayagan siya na nungod sang palabuton, mangin inferior o kung ginatawag naton envious o kung jealous, mahisa siya sa ila. Kag abyan ang leksyon dire nga hindi naton ikumparar ang aton kaugalingon sa iban nga mga Kristiyanon. Kay kung amo ni aton buhaton mangin proud kita o kung mangin envious o jealous kita. So si Apostol Pablo naghambal dire sa bersikulo 12 nga wala gid siya nag-dare sa pag-class o kung sa pag-compare sang iya kaugalingon sa mga tao nga nagadayaw sang ila kaugalingon, sa mga tao nga nagasukod, naga-measure sang ila kaugalingon, pinaagi sa ila kaugalingon, kag nagkumparar sang ila kaugalingon sa ila mismo nga kaupdanan. Kini sila nga mga tao, wala sang kaalam. So, ining mga tao nga nag-commend sa ila kaugalingon, they boast about themselves. They lacked wisdom. Ang matudtuod nga evaluation, amo ang evaluation sang aton Ginoo nanungod sa aton, kag sang aton mga nahimo para sa iya kadungganan kag kahimayan. So the true evaluation is God's assessment, not human comparison. And that really, the commendation of God or assessment of God is the thing that really matters. So ang leksyon nga makuha naton diri abyan amo una nga magmapainobsanon kita. Let us be humble. Let's avoid boasting and comparing ourselves to others. Ikaduha nga leksyon, amo ining pagtanaw o perspective sang Dios. Aton pangitawon ang Dios nun nga evaluation, hindi ang tawhanon nga validation. Ang importante man diri abyan amo ang kaalam. Aton kilalahon ang mga limitasyon sang aton pag-usisa sang aton kaugalingon. Kay bisan kita gani hindi gid man maka usisa sang husto sang aton mga balatyagon, sang aton mga huyog kag mga handom sa kabuhi. Kung kaisa ginainto, ginapatalang man kita mismo sang aton balatyagon kag kasing-kasing, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. So, ang leksyon nga makuha naton dire, ang importante amo ang focus sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Let us prioritize serving over self-promotion. Ang aton gid nga handom kag tingwa amo ang pag-alagad sa Dios. Hindi nga agod nga ma-promote kita, makilala kita, nga dayawon kita, o kon nga manginbantog kita. Kaangay ni Juan nga Bautista, sa tapos nga nakita sa mga tao ang ginhimo ni Ginoong Hesus, kag nga iya nakita ang iya nga ministry sa pagwali. You know, ini si Juan nga Bautista, silinggani ni Ginoong Hesus is the greatest prophet. Wala gani nakahimo sang milagro. Wala siya nakahimo sang milagro. Karon madamo sa mga tao nga sila kuno gintawag sang Ginoo nga mangin propeta kag nagahimo sila sa mga milagro. You know, the greatest prophet according to the Lord Jesus Christ in his eulogy about John the Baptist
was a person, was a prophet who did not perform miracles. There's no record of miracles done by John the Baptist in the Bible. Pero gintawag siya nga great sang aton Ginoo. Sa tapos nga nakilala, nabatian sa mga tao si Ginoong Hesus. Amo lang nang ila pagkilano nga siya si Hesus. Madamo sa ila wala magbaton nga siya amo ang Mesiyas. Nagsiling si Juan, He must increase, but I must decrease. Kung kaisa, may tendency kita nga i-intragid ang atong ngalan sa mga ministry, sa mga buluhaton. Kag nga wala nabatian, hindi makilala si Ginoong Hesus nga amo ang atong ginalagad. Let us assess ourselves regarding our motives and manners in doing the ministry of the Lord. Let us look up, not around. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo balaan nga pulong. Kabay nga imo kami buligan, nga sa nagahimo kami sang imo buluhaton, nga sa nagatuman kami sang imo mandate o kon Great Commission. Amon dumdumon nga ang amon katungdanan amugid ang paghimaya sa imo, ang pagpakilala sa imo, ang wali, pagtudlo nanungod sa kay Ginoong Hesus kag sang iya ginhimo nga pag-aman sang amon kaluwasan. Kag pagtapos ini, ikaw ang mahimaya kung tani sa amon mga kabuhi kag sa amon mga pululungon sa sining adlaw kay sa ngalan ni Ginoong Hesus amo ini nga ginaampo kabay ka. Abyan salamat gid sa imo nga pagsunod sa sining aton programa karon. Ako si Pastor Epafras Sacar sang Bai City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Salamat sa imo nga pamati kag pagtanaw kag kung mahimo imo nga ma-share dira sa imong Facebook wall. Madamo gid nga salamat.